Sa number 3, nagapapili nga kagawad sa Barangay Tangub sa Bacolod City magahulat na lamang sa nga proklamasyon. Ini matapos nga magsala ang gitproklamar nga nagdaog nga kagawad sa ilang nga barangay. Nahang pa ni Erwin Montaño ang kapaltahan sa Barangay Board of Canvassers gani wala siya naproklamar bisan nagwa nga ika-4 siya sa mga nagdaog nga kagawad sa Barangay Tangub. Gani magahulat man siya tubtub nga makorek sa Comelec and Bank ang sala paagi man sa iga-file nga petition to correct manifest error sang BBOC. Matapos man ma-review sa Comelec Bacolod ang resulta sa pinili ay nagwa nga nalakip si Montaño sa mga nagdaog bilang top 4 sa pagkakagawad sa nakuha sini nga 3,086 ka mga boto, labaw sa 2,799 ka mga boto nga nakuha ni Hannah Sanchez nga amo ang gitproklamar nga ikapito sa mga nagdaog nga barangay kagawad. Sunod sa kay Comelec Bacolod Election Officer Attorney Catherine Trino Cania, sarang ma-assume sa pwesto si Sanchez tubtub nga makapagwa sang mando ang Comelec and Bank angot sa pagproklamar sa kay Montaño. Si Montaño ang ambulance driver sa barangay kag karon nagapapili sa pagkakagawad sa barangay Tangub. Porkit ko yan, and then anay nga mga ulat na ko sa proklamasyon ko, nadula ng ngalan ko. Sa bundo Kasi po nagkakasalamat ko nga na wa gid ang kamaturan nga number 4 gid ko ya. Pero tingnan consider taman nga may ginatawag nga humanitarian reason or human error. Pero nandiyan kung man nga tao man lang sila. Now, ang pagkatapos na sa ngandun nga sub-canvassing unit sa SOV, ginapasa ni nila sa kay main DBOC naton. Si main DBOC naman niya, amo naman ni siya ang nag-tabulate sang SOV nga results pakadto sa summary statement of votes. So sa summary statement of votes, insakto ang pagkasulat alphabetically sa aton nga main DBOC. Wala sila siguro na inform sa sub-canvassing unit nga sa SOV4 may ara sila sala sa pag-alphabetical order sa pagsulat sa Montaño. So nakopy nila ang pasunod lang yung votes. So this why nga nagsala ang results.